Way nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumumabatian nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Municipal Treasurer sang Isabela sadto gindismiss sa serbisyo kag pasakaan sa kaso kriminal. Dredging sa Mambulo Creek liwat ginsuguran binulan ang kinahanglan para madula ang basura. Cellphone nga naka-charge isa sa mga ginalantaw rason sa pagkasunog sang bodega sa Dumaguete City. Grade 11 student nakuhaan sang marijuana sa eskwelahan. Kag sa good vibes, dunot nga utan kag mantika sang manok ginihimo nga biodiesel sang isa ka kumpanya sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, libre nga theoretical course ang ipatuman sa LTO sa Bacolod kag Victorias. Hindi magdubo sa 2,000 pesos ang charging fees ang pila ka mga driving school para sa theoretical driving course nga kabahin sa mga requirements sa pagkuha sa driver's license. Gani, agud nga mabuligan ang mga aplikante ginunsar sa Land Transportation Office ang libre nga simultaneous theoretical driving course seminar. Sa Victoria City, 200 ang natagaan sang kahigayunan para sa 15-hour seminar sa Mayo 11 tubtub 12 sa Victoria City Sports and Amusement Center. 200 man ang pwede nga makalibre sa seminar sa LTO Drivers Education Center sa Bacolod City sa Mayo 15 tubtub 16. Kinahanglan ang pre-registration sa City Administrator's Office. Kabahin sa mga requirements ang birth certificate kag government ID. Kinahanglan man mag-secure sang client ID number halin sa LTO LTMS public portal. Ang 2-day seminar ang may kangtanan sa pagdumdum sang 111th founding anniversary sang LTO. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental ang tigay nga nakabakuna sang 84,000 ka mga kabataan sa nagapadayon nga Chikiting Ligtas campaign. Sunod sa kay Department of Health Regional Director Adriano Subaan sa May 1 to 8 nga campaign, ang probinsya ang may pinakamataas nga accomplishment report sa rehiyon kung sa intigayon nga nakabakuna sang 84,758 ka mga kabataan para sa measles rubella. 95% sa 222,590 ka mga kabataan ang target nga malabot para sa Negros Occidental. Paray ng kampanya sa bilog nga bulan sang Mayo. Sa pagtinilipon kahapon ginpahayagman ni Subaan nga ang Negros Occidental na deklara sang World Health Organization kag Department of Health nga malaria-free. Kag sa deklarasyon man sang Negros Occidental bilang malaria-free, ang bilog nga rehiyon says ang malaria-free naman. Indeed, Negros Occidental is the land of sweet surprises. Negros Occidental is leading in terms of accomplishment in the last week. We are following Ministria here in Western Visayas. Sa number 8, gindenay sang Timor-Leste ang asylum nga ginhinyo ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Inisunod sa Department of Foreign Affairs sa ginpagwa sini nga pahayag. Sunod sa DFA ginkumpirma sa Ministry of Interior sang Timor-Leste nga ang application for political asylum ni Teves ang gindenay. Kag santo sa desisyon sang Timor-Leste government ginahatagan sang 5 ka adlaw si Teves nga magbiya sa Timor-Leste. Kag sa sulod sang amuman nga mga tion, mayara si Teves ang option nga mag-file sang appeal para sa amo nga desisyon sunod sa DFA. Nagpadulong si Teves sa Timor-Leste nga isa ka semana o kung mga isa ka semana nagligad para sa tuyo nga mag-secure sang special asylum status sunod sa kay DOJ Secretary Crispin Remulla. Base man sa impormasyon sang DFA kag sang Philippine Ambassador sa Timor-Leste. Si Teves ang akusado bilang isa sa mga posible mastermind sa pagpapatay kay Negros Oriental Governor Ruel de Gamo kag siyam ka iban pa kag iya na ginhimutig ang amo nga mga akusasyon. Sa number 7,
Grade 11 nga estudyante sa Talisay City nakuhaan sa marijuana sa sulod sang eskwelahan. Arestado ang isa ka grade 11 student matapos makuhaan sa ginapatihan marijuana sa sulod mismo sa Rafael B. Lacson National High School sa siyudad Santa Talisay kaina sang aga. Ang ginakop amo si Dennis Casiple, 18 anyos. Sunod sa PNP, ang maestra kag ang security guard ang nagpatigayon kaina sang inspeksyon. Sang ila makitaan ng dried marijuana leaves gikan sa kay Casiple nga nasulod pa sa scratch nga yellow paper. Detained karon sa Talisay PNP ang estudyante. Damlag pa, isa man ka estudyante ang ginakop matapos ka magdala sang granada sa amuman nga eskwelahan. Sa number 6, lalaki ginbuno patay sang e-trike driver. Patay 32 anyos nga si Terencio Miguel sayon matapos ini ginbuno sang isa ka e-trike driver kahapon sa barangay Poblasyon sa Gihulngan City. Sa investigasyon sa PNP, ginpalapitan sang suspect nga si Danny Boy Sabino si sayon nga nagabaka lang sang sigarilyo sa Tiangge. Nagbaysa ang duha ka ginbuno ni Sabino ang biktima. Dead on arrival sa ospital si sayon. Naaresto naman sa pursuit operation si Sabino. Personal nga away ang mga ginalantaw nga motibo sa PNP sa pagpatay kay Sayon. Sa number 5, isa ka persona nga nagatabok sa dalan, patay matapos mabungguan sa salakyan ni ginamaneho sa isa ka pulis. Patay ang nagatabok sa dalan nga si Haide Humwad matapos ini mabungguan sa kagabi isang salakyan niya ginamaneho sa isa ka pulis sa highway sa Banwa sang Ayungon, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan padulong Dumaguete City ang pulis nga si Captain Rexel Yusores. Sa ginari na lang nga magtabok sa dalan si Humwad dito kag nabungguan siya sang pulis. Sulod sa PIO sa Negros Oriental PNP nga si Lieutenant Colonel Kim Lopez nakainom ang nagatabok sa dalan nga si Humwan. Gidala pa sa ospital ang biktima apang wala na matabangan. Nag-surrender man sa Ayungon PNP ang nakabunggo nga pulis. Sa number 4, cellphone nga naka-charge kag nalipatan ginaalagar kabangdanan sa pagkasunog sang isa ka bodega sa Dumaguete City. Isa ka sunog ang nagluntad kahapon sa barangay Bantayan sa Dumaguete City. Makita sa video nga kuha ni DG Uy Matyaw ang tuman kadamol nga kalayo pati na aso nga dalasang sunog. Naglabot sa third alarm ang sunog kag 16 ka mga fire trucks ang nagbulig para magpalong ang kalayo. Masobra duha ka oras ang nagligad antes gindeklarar ini nga under control. Sunod sa Dumaguete BFP, may kabudlayan sila sa pagpalong sa kalayo bangod may mga pinta kag lubricants nga yara sa sulod sang bodega nga isa man ka residential area. Isa man ka persona ang nag-agom sang first kag second degree burns suno sa BFP. Ila pa ginausisa sa karon ang gintunaan sang sunog pati na ang balor sang halit nga gintuga sang kalayo. Pero isa sa ginaaligar rason nga ginalantaw karon sa BFP amo ang nalipatan nga cellphone nga gina-charge. Sa number 3, dredging sa may Mambulo Creek sa Bacolod City ang iwatagin suguran sang syudad. Ginalantaw nga binulan ng kinahanglan para maubos ang basura sa Amunga Creek. May report si Nico Delfin. Ginkakas-anay sang katapo sang Disaster Risk Reduction Management Office ang mga nagasablag nga illegal structures kag mga linya sang kuryente antes pa man nakasulod ang amphibious excavator sang syudad sa Mambulo Creek kaina sang aga. Ang dredging operation ang insigida nga ginpatuman agud masolusyonan ang pagbaha ilabi na sa downtown area. Suno kay Councilor Pau C, pamuno sang Committee on Public Works sang Konseho sang syudad, binulan pa antes sarang matapos ang paghawan sa mga nagbara nga basura sa sapa nga among kabangdanan sang pagbaha sang magbubu ang ulan sang nagligad nga semana. So initi kadamo sang basura, kadamo sang ano. So hindi naton ma-estimate yun, no? Posibilidad yun yapon, di ni hambal nga makaya lang for 1 month. Kasi kadamo, siyempre may mga arap patada, mga nagkalabarada nga mga kahoy. Sa pagkatumutugin na, pag-inspect mo, anong nakita mo nga damit may mga concerning, especially nga
you were saying man nga mangin malawig bala ang paglimpyo di sa Mambulok Creek. Anong nakita Yes, mo kay to? di tungod siya doon mostly di ba tungod sa kainit to, nagtig-ana daw ang mga basura, di for sure kag ang manpower is man. May revetment kag floodwall project man ang Department of Public Works and Highways sa sapa nga karon temporaryo nga nauntat tungod may mga pamalay pa nga yara sa kilid sang sapa sa nasakpan sang Barangay 2. Gani sinila nga hapon ginserbe na sang City Legal Office ang notice to vacate sa 33 ka mga pamilya nga maapektuhan sang proyekto. Ginalauman naman ni punong Barangay Imelda Banguanga nga mapadasig ang paghatag sang relocation area para sa mga illegal settler families. Apil ako sa Mayor Alvin nga tigaan taman sa maayong balay ang aton nga mga tao. May tao man na sila nga pangabuhi kag may mga kabataan nga nag-eskwela. So paminsaron tagon immediate natin sila. May mga kabataan man na sila nga nag-eskwela. Nagkatsun sa mga kainiton kag sa kapigado. May 15 days ang ginhatag sang syudad para sa mga pamilya nga voluntaryo nga magbiya sa lugar antes pa man sa natalana nga demolition. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 2, LTFRB ang nagpasalig sa syudad nga padasigo ng pag-process para sa extension sang Provisional Authority para sa mga traditional nga jeepney. Inisuno kay City Administrator Pacifico Maghari III matapos man ang ila pagsinapol sa LTFRB main office sa Manila kainas ang aga. Ginsiling ni Maghari nga may masobra sa 1,000 ka endorsements para sa extension sa Provisional Authority sa traditional jeepney ang karon pending for approval sa LTFRB Regional Office. Sa nakasugtan sa pagsinapol sadto ni Mayor Albi Benitez upod sa pamunuan sa regional office, ang syudad ang mag-endorso sa kadamuon sa traditional nga jeepney nga magabiyahe samtang ginakulang pa ang kadamuon sa modernized jeepney sa Bacolod. Sang Lunes, ang mag-rally ang pila ka mga transport group agud ma-abolish ang City Ordinance 966 nga naga-adopt sang Local Public Transport Route Plan. Ini karon ang gina-review naman sang syudad kadungan sa ginapatigayon nga transition para sa ginapatuman nga jeepney modernization program. So ang results ng meeting is they have directed the regional office to expedite the processing sa mga PA so long as kompletong papers. At the same time may MVIC qualified sila. So as endorsed by the city, amo na ni siya ang process as previously discussed by the mayor with the officers of the region. So hopefully madasig-dasig na ni and we'll be closely working with the LTFRB regional to expedite this processing. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kaso kriminal ang plano ipasaka sa Banwa sang Isabela batok sa anay Municipal Treasurer sang Banwa nga na-dismiss sa serbisyo. Ginismiss ni Governor Eugenio C. Lacson gikan sa serbisyo si Lynette Escarda nga Cashier 1 sa Provincial Treasurer Office bangod sa grave misconduct, serious dishonesty kag malversation of public funds nga nagadangat sa 6.4 million pesos. Sa pamatbat nga ginpapanaog sa Escarda ang perpetually disqualified from holding public office kag barred from civil service examination. Na forfeit man ang iyang retirement benefits suno kay Isabela Mayor Irene Montilla sa iya nga pagsugilanon sa Provincial Legal Office. Tuyo man nila nga mag-file sang kaso kriminal agud mapasabat si Escarda sa iya nga mga hinimuan. Ginpasabat si Escarda sang cash kag cheque nga iya gindala sa iya nga balay sang Enero nga wala sang pahanugot. Ginaligar niya nga nadula ini sa iya balay matapos nga ginpangkawat. Suno kay Montilla, wala na recover ang 2.6 million pesos nga cash nga pondo sang Banwa nga iya ginpangdala. Sa 3.68 million pesos naman nga balon sang cheque, 3.1 million pesos lamang siniya ang na-recover kag parayon pa ang pagpangita sa mga nabilin. Sa showcase nga ginapapanaog, ginako ni Escarda sa iya nga sabat nga iya nga negligence sa natabo. Nag-report man ang Commission on Audit sang irregularity angot sa cash accountability ni Escarda. 6.6 billion ang wala na deposit gikan sa koleksyon kag 972,000 pesos naman ang cash advances nga unliquidated. Are you going Yes. to file a case against her? Yes, we're in talks with the provincial legal officer, and that's actually his suggestion, because that's the only way that she'll be held liable and accountable for all the cash and checks that had gone missing while she was in possession of them.
Sa Good Vibes, mga dunot nga utan sa Mercapati na sebo sa manok gikan sa mga nagaletsyon sa manok ang ginahimo nga biodiesel sang isa ka kumpanya sa Bacolod. Ini ang ginabaligya sa mas barato nga presyo sa mga manguma, mangingisda, kag driver sang depasahe nga jeep. May report si Romeo Subaldo. Ini ang mga dulot nga mga utan kag prutas nga nakolekta gikan sa Libertad kag Burgos Public Market sa Bacolod kaina sang aga. Mga 2 ka tonelada. Masami, sa sulod sang 3 ka oras, makakolekta ang IPM sang halos 4 ka tonelada sa basura sa isa ka adlaw sa isa lang ka merkado. Kag, initanan, nagarekta sa landfill sa Barangay Felisa. Pero subong, may ginakatuan ng ini nga mga dunot nga mga utan. Isa sa mga ginadulungan ang IF Green Technologies sa Barangay Pahanukoy. Kung everyday, sir, may ara kita nakatans gid. Ang pinakanubo namon nga tinulada. Sa subong dutay pa lang na, pero gakwa kami dito sa Libertad tag 4 tons. In one day? In a one day lang na. In Weekend pa gid guro, 6 to 9 na nangamon nga kuha. 6 a.m. to 9 AM. 3 hours. O 3 hours lang. Makaapat ka tonelada? Makaapat na kami tonelada. Ang mga utan kag prutas gina-shred, kag gina-process diri sa IF Green Technologies. Ginasamuan ini sang chicken fat ukon mantika sang manok gikan naman sa mga manuglechon manok. Gina-process tubtub mangin biodiesel. Istorya ni Engineer Ian Fred Solas, ang Chief Executive Officer sang IF Green Technologies, 60% sa na-shred nga mga utan kag prutas, gina-process nila para mangin biodiesel kag 40% naman diri ginapanagtag sa mga eskwelahan para mangin fertilizer. So diri siya ginabutang di ang gakwa kami oil, gina-extract namon. Instead nga ihaboy lang siya. Kagakos pa sang pagbara sa drainage. Yes, amo na sa number 1 namon nga concern. Oo. Kay ang once nga oil nga mag-mix sa tubig, duga lard siya bla. Tama. Duga mantika, gaduga sebo siya. So ang tendency maklag sa biohazard pag gakapatay ato ni mga marine animals. Ang iya nga planta nagaserbi nga bio-waste recovery sa Bacolod. Ang pensartaan ay hindi na mapuslan nga mga basura, gina-convert niya sa krudo. Ginamix ang vegetable oil, gikan sa mga utan kag ang chicken fat. Ginainit para mag-separate ang tubig sa oil. Gina-filter ang oil, ginamix sa methanol kag sodium hydrochloride, kag gina-brew. I-brew yun eh. Sa certain temperature, mas sustainability. Sa masobra isa ka oras nga pag-brew, pwede na madrain ang waste product nga glycerol nga cleaning agent kag ginagamit naman sa paghimo sang habon. I-bubble wash kag may biodiesel na. May drain na ni siya. Makuha na madrain na ang glycerol. At yun sina ng i-bubble wash ta through water. Cleansing sa. Then amo na ni siya din ang finished product ta. Amo ni tsura niya. Ali na. Ginabaligya sa mga fisher folks, mga farmer association kag PUJ drivers sa presyo nga 40 tubtub 45 pesos kada litro. Mas barato sang halos na 10 ka pesos sa regular diesel. For safer use, ginamix pa ini nila sa regular diesel. 3 ka litro sang regular diesel sa 1 ka litro sang biodiesel. Fisher folks, farmers lang ang priority ta nga mga PUJ taga-asin. ng mga traditional. Traditional PUJs. O kag ang mga modern ginamo na namin. Kay Euro 4 naman sila eh. Okay. So Euro 4 is may ara na mixing sang 10% nga biodiesel. So may kakuha na di almost every day? Yes, may ara tag may kakuha na diri. Pero ang gina-aim sa Bacolod is nga gid ang priority nga mon ang farmers kag mga fisher folks gid. Sila gid. Oh, kay sila ang mas need nga magnubo ang ilang cost sa Para ko ilang income. Yes, oh. Sa subong, makaproduce sila sang 2,000 ka litro sang biodiesel sa kada adlaw. Ini naging posible sa bulig sang lokal nga panguluhan sa Bacolod. Ini tanan, nasugura ni Engineer Solas sa buligman sang Technological University of the Philippines Visayas kag Department of Science and Technology. Bangod sa sining nga teknolohiya, nabuhinan ang basura sa landfill. Nakabaligya pa sa mas barato nga krudo sa mangingisda kag mangunguma. Plano sa lokal nga panguluan sa Bacolod nga kung maka-expand na ang IF Green Technologies, diri na makuha sang diesel ang syudad para mas makabarato kag makakinot sa kwarta. Nagalaom si Engineer Solas nga pinaagi sa research, mas madamo pagid sila sa madiskubrihan nga mga bagay nga wala ginasapak pero pinaagi sa pagtuon, matukiban nga mapuslanon pa sa pang-adlaw-adlaw. Barb, usual nga nga problema maglabay sa merkado ng reklamo tapos may kabaho sa basura nagakatulot ko utan pat sumong tanawang
Pwede siya ganit mga diesel. Kag deson ming no inang at least may ara somewhere nga pwede mo ma-dispose ang kag magamit ang imo nga dunot ng mga utay, you know. Brilliant mind, Barb. Nakakakuha ng paminsan sila nga pamaagi. So, hindi ko ka. Kagami ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.